Sa Good Vibes, ang kilala nga kalan-an sang halo-halo sa Silay City nga may 17 ka flavors nagbukas na sa Bacolod. Ang dragon fruit halo-halo ang pinakabag-o nila na flavor. May report si Romeo Subaldo. Nangin popular ang Kalye Luna nga halo-halo sa Antonio Luna Street sa Silay City bangod magluwas sa creamy nga ice sa halo-halo. May 17 sila ka mga flavors ang halo-halo. Ang pinakaulihing nga gindugang, dragon fruit flavor nga halo-halo. Ang dragon fruit, ginupod sa vanilla nga ice cream kag creamy nga ice. Kung ano kamusta sa bulsa ng dragon fruit na ano sa? Perti ka nami, daw laing gid siya, daw nag-dragon man ang imo itsura. Laing gid yan sa bulsa ng dragon. Isa lamang ini sa 17 nila ka flavors sa halo-halo. May melon, avocado, mais kunyelo, delangka, banana kunyelo, buko pandan kag madamo pa. Ini ang napapopular sa Kalye Luna kag ini man ang rason kung nga ginadagsa sila sa tao sa kada adlaw. Halin sa isa ka branch sa Silay City, nakadugang sila sang branch sa Talisay kag karon may ara na sa may BS Aquino Drive sa shopping sa Bacolod City. Sunod sa tag-iya nga si Chona Montero, isa sa pinakasekreto gid nila kung nga nag-uswag ang ilang negosyo kay man sila mismo sang iya nga mister nga si Glenn ang nagapangamot sa pagbantay sa ilang nga negosyo. Dapat ara din ka matanaw kami sa mga tao sa ano eh kung siguro kung hindi ka hands-on pabayaan mo ang quality sa imong nga pagkaon na Affected. Napinsara nila nga mag-expand sa Bacolod bangod man sang request ng ilang nga mga customer. Kalabanan abi, gikan pa sa Bacolod kag nagapasilay para lang mga halo-halo. Halos ang kakadusabon sa Silay, sa Talisay, namon nga branch, puro taga Bacolod. So, tapos damo mag-request nga tani may branch na kami sa Bacolod. Pero muna nag-decide na kami nga open up kami kurong Bacolod branch kay ano. Dito talipay mo ng iba na mo na customer pagkita nila nga nag-post na kami. Kay na, opisyal na kagin bless kagin buksan sa publiko ang Bacolod branch. Barason nga plano sa mag-asawa nga maka-expand naman sa Victorias kag Bago City.